na ng balang kakulba sa mga biktima nga nagapauhay na sa Ilapuloyan. Ang sila ang ginpaulanan sa Ampala sa Ngaramasutan. Nautod ang inogtulog, kanagtugas ang pagkahangawa ang biktima nga si Chodoro Tikboy Camarista. Pati na nga misis matapos ginpaarakan sila sa tiro samtang yara sa sunod sa ginang rest house sa Barangay Abiroy, Mina, Iloilo. Suno kay Camarista, nakakatulog sila sa nga misis pero sang alas 2:30 sang kaagan ng Agosto 31 may nagatinagol nga ido. Kagin pasikyar sini sa iya misis kag sang namangkot ang iya misis kasino ini hinali lang naglupok ang pusil sang 3 ka beses. Payag pa niya. Mayara sang licensed firearm siya sang .45 caliber pistol kag riyon nga nagbangon kag nag-return fire samtang naga-focus sa bintana. Liwat ka nagpalupok ang suspect kag nagpalos liwat si Camarista. Sa nagtahaw, may naglupok kinabanta 5 o 6 ka beses nga 12 gauge shotgun ang pala sa porsyon sa pertanya pasunod sa ilang kwarto kag liwat naman ini nga nagbalos. Sa nagtahaw ang paglinupok, liwat naman nga nagpalupok samtang sige lang ang pagtiro ni Camarista in kaso nga magpenetrate ang suspect. Sa napasaya, 1 ka minuto sa nagtaway, ginbuksan niya ang puwertahan kag nagpalupok sa pagpati nga base iyara pang suspect pero wala na. Samtang din niya na talopangdan nga may pilas na siya sa nawalang tiil nga naglapos ang pala ka nagapati accidental firing sang iyang pusil matapos ang pag-ilis sa magasin. Yara sa ginabanta 40 rounds ang naubos niya sa 3 ka mga magasin bilang depensa sa iya kaugalingon. Pukaw ko si misis. Pag pukaw ko kay misis, yun ko tanawagi sa bintana ta kung sino na. Masita ta. Oo. Kita ron kayang Catherine Amon ang amon nga tiil, diri, bintana na din. Pag tindog ni misis, pag amuyan di pa mangkot siya, hindi nga sinunya. Huwag ganit iluro 10 seconds, pak. Mismo si Camarista pa ang nagmaneho sa salakyan kag padulong sa police station para ipaibalo sa pulis sa natabo. Kag nagpadulong man sa ospital sa Putotan para ipabulong ang kaugalingon. Dugang pa, politika ang isa sa motibo nga ginalantaw niya pero hindi totally ang pagkabig sini. Bangod wala siya sa mga ginakaptan nga mabangkod nga ebidensya. Samtang sa investigasyon sa pulis, yara sa ginabata 25 ka mga mandari-sari nga empty shells ang pusil ka nga isang 12 gauge shotgun, 9mm kag .45 caliber pistol na recover sa crime scene. Actually, naka-investigar mga takaina sa iya kay pagtabo diri siya nagresponde. Siyempre kita naton nga kuaning contain na naton ang anay ang area para hindi bala ma-alter. Sa karon mga K5 blanco pa ang kapulisan sa natabo nga shooting incident pero nagalaom nga masolbar ang insidente. Balita nagikan sa Banwa sang Mina. Ako si K5 Aaron Rifollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.